Uno, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Sineko nagapangabay sa paghangop sa lapnagon nga brownout kahapon nga adlaw. Syudad sa Bacolod, may 12 ka mga panibagong kaso sa Delta variant. Sa balita nasyonal, siyang patay, 11 ang missing sa Pilipinas bangod sa Bagyo Maring. Gobyerno plano magpahamtang sa Oxygen Command Center sa lain-lain nga lugar sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Oktubre 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Yes, good morning. Hello, Dorel. Dorel. Hello, boy. Good morning. Yes, happy Wednesday. Happy Wednesday. Kag medyo medyo makanay-kanay ng atong panahon. Yes, masanag-sanag. Kita ko ng kasanag, Action Boy. Yes, so after pilak adlaw, gapon sa hapon, pero tayo pagkitang bubo. Yes, balas. Pero sa mga aga daw medyo masulusanaaw na. No? Masulusanag ng atong kalangitan. No? Sige. May agaliwat sa aton nga mga ka-aksyon, and welcome diri sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Sa kay Bambi Padernal dira, good morning. Kay Martin Aliling, Greya May Ladjo. May agaman Homa Lumena. Kag kay Ana Sinoro, good morning sa imo. Sige, action doors, anay. Good morning man kay Ray Baryoga. Tamyo niya lang ang duha niya kasupling, si Bongbong kag si Leslie. Good morning Bongbong and Leslie. Kay Alex Fuentes, good morning man sa imo. Be safe. Kay Mase Tofago, good morning. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning from the Municipality of Cahiglupad, San Enrique. Thank you. Good morning dala sa inyo din sa San Enrique. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning man. Kag kay Mr. Beboy Villasor, Star Mayo, Doc Matt, Noel Amar, Alex Monteza, Mililio Ligo, Lily King, and Marilyn Tibag sang Japan, and Mini Oliadas. Good morning sa inyo. Kay Ruchel Rutzil Magbanwa from Los Baños, Laguna, good morning sa imo. Si JM Laines Heraldino, good morning man. Jack Pinonggan, good morning man. Miss Ana Sinoro, good morning sa imo ma'am. Dali lang. Sa kay Russell Gomez, mga agaman. Sige. Florencia Villacampa sa La Union. Happy Wednesday man dira sa imo, no? Larry Rico, good morning. Wanto rin sila sa Puro Kalubay sa may barangay Sampinit, Bago City. Sa kay Janice Embarque Magbanwa, watching naman sa may barangay Banago. Yes. Good morning man kay Manang Christy, Carrie Paul Javier Tanatan sa San Enrique. Good morning dra sa imo. Kay Gems Prengases or Prengrases. Good morning man. Yes, may lang nga pagpamati. And happy Wednesday. Bisan na medyo masanag na promatugnaw sa gihapon. Si Ma'am Luisa Luing Melos, may aga dira sa imo ka sa Bago City. Kag kay Bia Jonathan, good morning man. Good morning man. Si Pres Dennis, good morning sa imo ha. Naka-quarantine siya, wala man.
I don't know lang kung na-quarantine siya, Action Boy. Na-quarantine siya kay daw, kung sa siguro ay close contact daw na. contact. Oo. Pahuway anis banga we den sa. Sa banga gid siya. Sa banga gid siya. Masulod gid siya sa banga para bugnaw. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:08 sa detalye na sang mga balita lokal. Nangabay sa paghangop ang Central Negros Electric Cooperative kung Seneco angon sa lapnagon nga brownout sa pila ka mga lugar sa siyudad sa Bacolod bangod sa maulanon karon nga panahon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Malu Paroco, ang Public Relations Officer sa Seneco, nga hindi malikawan ang brownout sa maulanon nga panahon. Kag mabasko nga hangin sa din may mga kahoy nga nagakalatumba kag maigo sa mga poste. Angot sini ginapilar ni Paroco sa publiko, ilabi na ang may mga tanong nga kahoy nga nagaigo sa linya sang kuryente. Ya kung mahimo makigangot na sa Seneco, agud temprano nga maktuhan kag hindi mangin rason sa brownout. Sa karong ginatinguan sa Seneco nga masulbar ang mga problema, apang ginklaro nga hindi tanan ang masolusyonan sa gabi kag posible sa aga na makayo. Sa amo ni nga panahon hindi tagid ma-avoid nga damo gisang troubles no amo na gani nga gina-encourage tablatan ni Sir Bayan nga wala samtang maayo pa ang tsimpo ini bala mga kahoy nga lapit sa aton linya sang kuryente gina-encourage sa taning aton mga member consumer owners kung samtang temprano i-report na sa aton kay usually amo gininga ko sa mga brownouts naton magtudo-tudo ng ulan kag hangin. Si Malu Paroco sang Seneco. Nautod kag naglupok ang mayor nga linya sang kuryente sa barangay 18 siyudad sang Bacolod. Suro kay barangay Kagawad Jonathan Diaz Jr. nagporma ang buhawi sa tubang sang barangay hall kag nag-usoy padulong sa third road sang barangay. Nautod ang linya sang kuryente kag naglupok nga nagtuga man sang kalayo. Gilayo naman nga naresponde ang Bureau of Fire Protection Bacolod sa lugar. Suro kay Bacolod Fire Marshal Rodel Gaspi una nga ginpalong sa mga bumbero ang kalayo agod hindi na magdako pa kag maglapta sa mga panimalay. Samtang temporaryo ang ginutod sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco ang linya sang kuryente sa barangay 18 agod nga makayo. Ginapangabay naman sa mga residente sa Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, nga ulik doon sila sa local government unit sa syudad, kag sang negosyante nga si Jerry C. sa problema sa baha, dala sa pag-ulan na bangod sa pader nga gintukod ni C. 2 katuig na ang nakaligan. Suno kay Evelyn Montoyo, isa sa residente sa lugar, antes ginpatukod ang pader, kag ginbutangan na lang sang gagmay nga tamburong ang sapa, bisan ano nga bagyo ka ulan wala nagabaha apang karon wala na lutsan kun nga wala na sang lutsan ang tubig kag apektado ang pila ka mga residente. Suno kay Montoyo, Marso 6, tuig 2020, sang una sila nga ginbaha kay naligar may pila ka pumuluyo ang nagpirma sang quit claim kay nagbaton sang 5,000 pesos. Hunyo 24, tuig 2021, sa nagpadala sila sang petition letter sa LGU apang tubtub karon wala sa gyapon inaksyonan ka nag-anto sa pagbaha kada mag-ulan. Suno kay Montoyo, madamo na sa ila kagamitan ang nagkalaguba kag kun magbaha madugay ang pag-subside sang tubig. Sa iban nga balita lokal, may dugang nga 12 ka COVID Delta variant ang syudad sang Bacolod. Suro kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center, Lunes nga adlaw sa ilan na bato ng report halin sa Philippine Genome Center sa dugang nga 12 ka Delta variants. Tingkatlong na record sa Barangay Vista Alegre kag Villamonte, tagduwa naman sa Barangay Mandalagan kag Takuling, kag tag-isa sa Barangay Mansilingan kag Granada. Ang 12 ang ginalakipan sa 7 ka babayi kag 5 ka lalaki nga ginswab sa 2 Agosto 4 kag Setyembre 1, 2 kag 3. Sa 12, 6 ang senior citizen, 2 ang bata kag 4 ang young adults. Suno kay Sorongon, ginakabig na nga recovered ang 12 pero gin-lockdown na ang ila balay kag ginpaydalom sa repeat COVID-19 testing. Bangod sini, nagsaka na sa 35 ang kabilugan nga Delta cases sa Bacolod.
Samtang patay ang helper kag sunog naman ang lawas ang driver matapos nasunog ang canter truck nga ilang ginasakyan las 2:35 sa kagahon Martes sa Umapog Bridge sa Barangay Luna, siyudad San Cadiz. Ang napatay ginkilala kay Romnick Aresgar, 21 anyos, kag pumuluyo sa siyudad sa Sagay, samtang ang driver ginkilala sa kay John Vincent Recto, 25 anyos, kag pumuluyo sa siyudad sa Escalante, nga nakaangkon sang 2nd to 3rd degree burn sa lawas. Sa pagpangusisa sa Cadiz City Bureau of Fire Protection sa pagpanguna ni Arson Officer FO1 Gerald Bugtong, isa ka tos ka container nga may unod sang gasolina ang karga sang canter truck nga nagabiyahe alin Bacolod pakadto sa siyudad sa Sagay. Ginabulubanta nga 370,000 pesos ang halit nga natuga. Samtang nagwa naman sa investigasyon sa Cadiz City PNP nga sa mga container mismo ang isang gasolina, naghalin ang kalayo. Natumba naman ang truck matapos na naglumpat ang driver kaupo niya helper apang nalambot pa sang kalayo nga nagresulta sang kamatayon sang helper. So ang ila nga travel pakadto sila sa Bacolod to Sagay. Amo nang ila Bacolod. Sir. Anong ila sir karga? May kargagid sila no sa confirm ginamon nga may kargagid sila nga gasolina. So mga container nga gasolina. So ang ambas ng driver mga 100 ang container. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginkilala na sa asawa ang bangkay nga nakitaan sa sulod sa salakyan nga nahamtang sa Bradco Barangay 10, siyudad sa Bacolod kahapon sang aga. Sur kay Major Ramel Sarona, ang biktima amo si Sergeant Rodolfo Alimen katapos ang Philippine Army. Dugang pa ni Sarona sunod sa asawa may gindulong sa Bradco Port sa Alimen, nagligad nga Oktubre 11 kag wala na nakapauli pa. Palayag ni Sarona lasay sang aga kahapon nga adlaw Oktubre 12 sang ilan nabaton ang tawag gikan sa gwardiya sang Bradco angot sa bangkay ni Alimen. Palayag ni Sarona posible natural death ang ginkamatsa ni Alimen matapos ginpahayag sang iya asawa nga mayara ini sang hypertension. Palayag pa ni Sarona wala man sang forcible entry kag yara pa man ang iya service firearms kag kompleto man ang iban nga personal nga kagamitan. Siyam patay, 11 ang missing sa Pilipinas bangod sa Bagyo Maring. Samtang gobyerno plano magpahamtang sang Oxygen Command Center sa lain-lain nga lugar sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kaks ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So ginaulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya dati tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng truck dito or ng truck dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa Okay, dra sa kay Romis Tailoring. May tailoring ni sa guro ya. Yung nabutan sa iya nga profile name, Romis Tailoring. Diba siga pang ano siya, gapang Tahe. himo, yes. Gapang himo sa mga uniform. Kaya do, ano ni, do jersey maning iya nga profile. May man sa guro Picture. ga ubra mga binangon kag mga Ay, akay do tailoring. So, gapang tailor siya. Di na tailor ba ang binangon. Ay, kala, nga tailor. Kay Paria Philip kuno bulok sa Rusco Bacolod. Good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, good morning. Watching kuno from Iagan Mall sang Minneapolis. Yes, good afternoon. Dara sa inyo, Good Ma'am Van afternoon. and Doc Happy Pat. shopping. Yes. Mall mo. Oo. Alang si Ma'am Van nga danya makadto sa mall, hindi ga muling lang mo. Yes. Ga shopping gini siya. Wala na siya ga window shopping lang yan. Shopping gid dyan, ha? Shopping gid siya. Kay classmate ko na Edwin Escopel, good morning man. Kay Sally Auke de Sousa, Rona Rihida Trava, sa upod sa kay tatay niya Teddy, Teresa Linaha Kayaw, Pinky Teruel, Juvie Monares, Lisa Joy Ilon Amoroso, sa kay Virgil Ligaspi Coloso, good morning madara sa imo, kag dara sa kay Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan, and kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning. Kag sa kay Marjun Rivera bla, kag Anthony Rivera, Michiko, maayong aga dira sa inyo. Yes. Kag kay Maria Murayama, good Sa morning. Japan. Sa Japan. Sige. Kag May schedule ta subong da sa ano, sa pamaswa or sa pamaska ano subong ako 13? yeah. Karon sa Ate, karon no? Sige karon. Sige. Siling ni Ma'am Vanya Aksyon Boy katanda gid. Yan sakto ka. Why ni saya naga-malling sa mall, naga-shopping ini saya si Miss Van, no? Kay amigo ko Romel Gallo, good morning dira sa Las Vegas, Nevada. Kag kuan lang anang praying for the recovery lang ni mama ni Labla. Nga subong pa sa ospital, no? Kag kay amigo Tawan Bol Gallo dira kag Alma Alvarez Gallo. Emily Asibuke. Hindi siya Asibuche, Asibuke siya. Good morning mandara sa imo. Kagkagapon bala kay wala ta nag-greet si Sir Jimmy bala ano kay Bilonyo. Bilonyo? Oh, kagapon birthday birthday ni niya. Jimmy? Ay, Pero wala man. siya gapon. Ano man, duway ko kita siya gapon eh. Birthday gali. So- Migo Jimmy, happy birthday Yes. Pabakod gid. Bakod ni lawas ni Migo Jimmy. Puwerte ka, minsay ba pabako. Hindi na lain ang babakod gabos ni pakabakod lang. Lain na Lain na yan. yan. Good health. Hindi pabakod niya, babakod lawas bla. Hindi bla. Kay Sir Philip alam sa guide, dra sa may Japan, Ohio gozaimasu. Yes, oo. Kag Yes. kay utol ya, Awin Torres dira sa Fukuda Machi. Hinubaan, no? Sa Inubaan, may aga dira, no?
Kay classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao. Good morning man dira sa imo. Yes. Kay Miss Virgil Legaspe Coloso, good morning man. God bless gid sa aton tanan. Yes. Sa kay Kagawad Melchor Baroca Rombines, may aga dira sa Barangay 1 sa may Banwasang Hinubaan. Si Evelyn ni Pumuseno, have a nice day man sa imo. Good morning. Si Alagad Kevin Henry, good morning. J-Boy Lobrido, ginatam niya si tatay niya Rene Lobrido sang Para 1, Barangay Talok, Bago City. Ay, good morning dira, no? Taga Para 1. Dugay na ko wala ka kadtos para ba? Pero mi ko ni Sorry na kadto kay ato ka matugapon sa Bago. Ato ko tuya sa Crossing Kamatis. Crossing Kamatis ka lang gali ya. Gali man, antes pa ning para ya. Ah. Ang para niya diri ka magi sa 13 media. So, 3 media gani sa may talok ayon. Ulunhan sa talok. Sa may kwanta blad, sa may lapit na blad sa ano gani ng anang obra blad distillery. Ano na gani basta distillery Distilleria di Bago. Lapiaran na lapit na yang 13 media. Ang Crossing Kamatis unahan pag ito ya. Perfect. Sige, so ara ka lang gali sa Kamatis gapon ya. Akto ko sa Kamatis. Hindi kara lang. Kung masiling kara lang, kundi lapit Kita lang ko itong picture. Mama, bako ba? Si Boy Duran, no? Grabe, ginang tikal yun. Ay, gumamo ka ginang tao. Daw akong birthday. Uy, mo pa yung birthday. Laing gina si Boy Duran ya. JVL Lundayaw, good morning man. Nakita mong picture ko dito ga Ay, kwani me. syempre ako pa ya. Buang mi todo sa ulam puli me. Man. Che Zamora. Pero wala tayo na untat ang birthday. Nagsigi ito ya. Uy, syempre. Lito Hindi niya Dayap. mapuntat ang ulan. Mayang aga. Birthday ni Rimia nga daan. Mga lawlawagan mo da. Turco Jonko, good morning. Standby na sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang National Disaster Risk Reduction Management Council nga siyam ang patay kag 11 ang missing tungod sa paglaslas ng severe tropical storm nga maring. Sa update sang NDRRMC, ang tatlo ka napatay bangod sa landslide sa Central Ambiong sa La Trinidad, Benguet, kay isa pang patay bangod man sa landslide sa Ampucaw, Itogon, Benguet. Sa Claveria, Cagayan, isa ka tao ang nalumos kay sa Nara, Palawan. May 4 nga napatay bangod sa baha. 2 ka tao napilasan sa Bugyas, Benguet, kag Itogon, Benguet. Sa mga missing bangod sa landslide, 3 ang na-record sa Dominican Mirador sa siyudad sa Baguio, 2 sa Central Ambiong, La Trinidad, kag isa sa Tuding, Itogon, Benguet. Sa Badok, Ilocos Norte, isa ang gin-report nga missing matapos nalunod kag 4 sa Nara, Palawan bangod sang flash flood. Ginanunsyo ni National Task Force Against COVID-19 Chairman Delphine Lorenzana nga plano sa gobyerno nga magpahamtang sa Oxygen Command Centers sa naglain-lain nga lugar sa Pilipinas agud masolusyonan ang mataas nga demand sa medical oxygen sa panahon sa COVID-19 pandemic. Ginehemplo ni Lorenzana ang ginhimo sa Region 9 nga nagtukod sa One Oxygen Command Center agud matutukan ang kakulang sa supply sa medical oxygen. Magapatuman sa green lane sa tanang nga puerto para sa madasig nga delivery sa oxygen supplies. Ginapasiguro man ni Lorenzana nga tinguan sa gobyerno nga hindi maapektuhan ang power supplies ang tanang nga manufacturing plants sa medical oxygen. Naalarma naman si House Deputy Speaker Loren Legarda sa pagtaas ng suicide rate sa pusod, rason nga nanawagan ini para sa mas mabasko nga pagsolusyon sa gobyerno sa problema angot sa mental health sa mga Pilipino karon nga pandemya. Ginaduso ni Legarda ang implementasyon sa Republic Act 11036 o na Mental Health Care Act nga siya ang co-author sa nakaligad niya termino sa Senado sa 2018. Suno kay Legarda, kinanglan lang papaskugon ang MHCA nga nagatuyo maghatag sang barato kag masarangan nga mental service para sa mga Pilipino nga mayara sang mental disability agud manikawan ang mga kaso sang self-induced harm. Ini matapos ang ipagawa sa pinakauling nga datos sang Philippine Statistics Authority nga may 57% nga pagtaas ang suicide rate sa pungsod sa 2020 ikumparar sa mga nakaligad nga tinuig. Ginpahayag naman sa LTFRB nga posible may 1 pesos kag 26 sentimos ang minimum fare hike sa pampubliko nga transportasyon base sa ila computations. Pero kay LTFRB Executive Director Joel Bolano, base sa ilang formula sa idalom sa memorandum circular sa fare increase bungod sa pagsaka sa presyo sang gatong, dapat ini ang hindi magalapaw sa 1 pesos kag 26 sentimos. Ginapaabot nga mag-file ang Public Utility Transport Group nga Pasang Mazda sa petisyon nga nagapangabay sang 3 pesos nga saka sa plete bungod sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Suno kay Bulano, ginahanglan pa sa LTFRB sang tion para tun-an ang ini nga proposal. Nanawagan naman si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga kinahanglan nga magbukas sa ekonomiya sa final quarter sa tuig para makabangon ang mga negosyo nga makabayad sa ilang utang. Sunod kay Concepcion, tama ka importante ang ika-4 nga quarter sa mga negosyo, labi pa nga yara na sa kasaysayan nga madamo ang nagagasto sa panahon sang Pasko. Sa manunduman, si Concepcion amo ang nagaduso sa pagpatuman sang bakuna bubbles o kon pockets of micro-herd immunity sa isa ka grupo kangay sa kada puluyan kag ulubrahan. Ginbasura sa Office of the Ombudsman ang kaso nga paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act batok sa kay Anay Tourism Secretary Wanda Tulfo Teo kag anom kay Banpa may angot sa kontrobersyal nga 60 milyones pesos nga ad placement deal sa tunga sa Department of Tourism kag PTV4. Sa 21 kapahina ang resolusyon ginbasura ang kaso tungod sa kulang sang ebidensya. Ginkalipay naman ni Teo ang desisyon kag ginpahayag nga klaro nga ginapatuman ang lahi kag hustisya sa Pilipinas. Iyon yung mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!